Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa pinalanggan namon ni Negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nag-aimitar sa inyo na magpamati sa Notebook in Action. Mabatian kada Domingo ng adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sininga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Mga kaaksyon, Happy New Year everyone! Patrolman Joseph Villanueva magatalos na isang temporaryo kaya nga aton nga regular anchorman sang Nokpo in Action, Police Staff Sergeant Art Evan Margallo. No, magabalik sa dason simana, sila naman di mapungko sa aton nga programa sa Public Information Office sa Negros Occidental Police Provincial Office nga ginapamunuan sa aton nga Provincial Director Police Colonel Romy Inway Pag. Kaupod ang aton nga mga command group nga ginakabugusan ni Police Lieutenant Colonel Wilfredo R. Aburdo, aton Deputy Provincial Director for Administration. Kaupod naman ang Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Nazer P. Canha. Kamusta ang aton nga pagsugalaw sa bag-ong tuig ang 2022? O puli mga kabiyanan, aton mga kaaksyon sa bilog nga kalibutan nga na-celebrar gid naton ang pagsugata sa tuig 2022 nga malipayon kag mabinungahon gid. Ginatamyaw tagid ang bugos sa pwersa kasang kapulisan sang Negros Occidental, no? Sa aton mga monitor sa aton live sa Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod, na mabatian makita sa aton mga radyo sa 684 sa inyo lilisuan sa inyong mga radyo dira, no? Kaga off din nyo kami hasta alas 4 sang kahaponanon. May pipila kita nga ibalita subong nga kapunanon mga kabiyanan. Abi nyo, ang aton nga mga kapulisan wala gid nagpahuway sumugod sa naglaslas ang bagyong Odette sa Disyembre 16 pa to 17, no? Ang aton mga kapulisan sugod sa to nang
wala na nagapahuway sa paghatag sang serbisyo sa aton mga pumuluyo, labi na gid dira sa southern part sang Negros Occidental. For the information of everyone, no, sa mga antis magbulag ang tuig ang Disyembre 31 nagkadtong aton mga kapulisan sa munisipalidad sang Ilog sa duha ka barangay, no, na nagtagman sang mga relief goods nga kinanglanon gid sang aton nga mga pumuluyo. Dako gid aton nga pasalamat bala, pasalamatan naton ang mga nagabulig sa aton nga mga kausa, no, angay sini nga pag-ulikid sa aton nga mga kauturan dira sa southern part sa Negros Occidental, no, sa mga nagabulig suporta sa nagapadala sa ila mga relief goods man sa aton nga provincial headquarters, no, kaga gilayon man panagtag na naton sa mga lubos nga naapektuhan sang bagyong Odette. Kaga dako gid atong pasalamatan, no, kay ginasulit-sulit gisamon provincial director nga hindi kita magunta sa pagpasalamat sa aton nga mga stakeholders sa amon mga private individuals bala nga nagabuligid sang mga programa kag proyekto sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kung diin ka man subong ma'am sirs, kung magpamati ka nagada on behalf sang Negros Occidental Police Provincial Office, nagapasalamat gid kami sa inyo dako nga suporta. Kahapon nga adlaw gina-contact naton bala ang Public Information Officer sang Philippine Drug Enforcement Agency sang Region 6, si Ma'am Sheita Nalion, no, nagpamangkot man ta siya nga kung pwede mo ma'am nga ma-share man sa aton nga mga kaaksyon subong nga kapunanon ang mga accomplishments man sang ila ahensya, especialmente sang Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpatuman sa pagbato sang illegal nga droga sang tuig 2021. Pamatian naton mga kaksyon ang recorded audio sang aton nga Public Information Officer bala in the person of Ma'am Sheita Nalion nga wala gid nagauntat bala sang kung matawgan sa naton gani wala gid nga nagaduha-duha nga magsabat kag pa-interview gid sa aton mga media outlets, labi na gid sa aton nga programa ang Nokpo in Action. Pamatian naton ang recorded audio sang aton nga pilalangga nga spokesperson sang Philippine Drug Enforcement Agency sang Region 6, si Ma'am Sheita Nalion. Sir, na makahambal gid kita nga nangin success ang aton nga campaign against illegal drugs. Mo kita sir sa aton nga mga operations, no, in comparison sang 2020. Yes, PDEA together with other law enforcement agencies were able to conduct a total of 1,143 bypass operations. Yes. Naka-serve kita sang over 267 nga warrants of arrest. Yes. And then up to 2,000 plus ang aton nga mga arrested personalities. As to the high value targets naton sa PDEA 1,
high-impact operations. Yes, ma'am. Isa pa gitira ang aton nga king title naton ng aton nga interdiction operations sa aton nga ports and airports. Nakakondak kita total of 1,033 K9 interdiction operations. Yes. And then as to our tickets naman, a total of 6,500,867 based niya siya sa aton nga DDB standard value. Yes. Ang worth of shabu nga nakondakta or shabu nga na-seize naton or around 13,000 grams Yes. of methamphetamine hydrochloride. Ang isa pa gid naton nga na-accomplish for the year is that madamo man sa gihapon kitang mga na-drug clear nga barangay. Yeah. Western Visayas is actually at 86.71% cleared from illegal drugs out of 4,051 naton nga mga kabaranggayan diri sa Region 6. Yeah. As to sa Balay Silangan, already have surrenderers. Wait na kadali naman kay nautod ikaw. Mga pila ka mga balay silangan na ato na establishan sa bilog nga rehiyon size, ma'am. Mga na-accomplish for the year 2021 and hopefully for this year 2022 padayon ng aton nga kumpanya kontra illegal droga. Yes, ma'am. Hello, ma'am Shay. Yes, Sir Joseph. Nautod ang aton nga linya, pero pwede mo ihambaliwat kung pila ka balay silangan ang aton na establishar sa rehiyon size sa tuig 2021, ma'am. Sir, pulo kita. May isa kita sa Antique, 3 sa Capiz, 2 sa Guimaras, 26 sa Iloilo Province, Yes, ma'am. 1 sa Negros, kag may ara kita isa kabalik silang center sa Bacolod City. So, ang aton dira nga mga enrollees, mga aton nga mga P-Woods or persons who use drugs and our pusher surrenderers, ongoing ang ilang reformation program. Kaga hopefully sa mga tuig mas damo pagid kita nga mga maka-enroll kag mag-start na sa ilang genuine recovery from illegal. Yes, ma'am. Ma'am, kamusta na lang ang aton nga Negros Occidental? Ang yung base inyo assessment sa status ubong sang droga diri sa nasambit nga isla sang Negros Occidental, ma'am? For Negros Occidental, it's worth noting damo din ang ating nga barangay sa Negros. Actually, sa last naton nga mga months of oversight committee deliberations, Negros gid ang may pinakadamo nga mga applicant barangays and it's ang ilang mga requirements for drug clearing. So as of this date, actually nalampuan ang Negros Occidental sa Iloilo City because Negros is already at 51% drug cleared compared sa Iloilo City nga 48%. Aaragyan po sa dalong naton ang Bacolod City with 21% drug cleared, but hopefully sa mga first quarter of 2022 magasugod liwat ang ating processing ng drug clearing operations sa syudad. Yes, ma'am. Salamat. Di ba man lastly, ma'am, anong aton nga mensahe sa aton nga tagpalamati sa subong nga kahaponanon, labi na gid sa pag-atubang naman naton sa bag-ong tuig ang 2022, ma'am. Yes, PIDEA will always continue to be steadfast sa ilang mandate as lead agency sa aton nga anti-drug campaign. Kag hindi kita magbahar no sa pagkondak sa aton nga mga anti-drug operations and other efforts para nga makuha tagid ang gold path for a drug-cleared Western Visayas. Stay drug-free lang kita tanan kag maayong bag-ong tuig sa tanan nga gapamati Subo. Nabatian naton ang tingog sang aton nga Public Information Officer sang Philippine Drug Enforcement Agency in the person of Mama Shay Tanalyon nga naga-remind sa aton nga sa dapat maging stay drug free kita no upang kibatuan naton ng illegal nga droga
sa labi na gid sa subong nga tuig kay nabatian naton ang mga assessments sang aton nga diri sa Negros Occidental, no, nagadamo ang ga-apply for barangay drug clearing. May mga oversight committees kita nga ginapatigayon, no, madamo sa mga barangay officials, no, bulig sa aton mga pumuluyo bala nga pag para ma-maintinar kaga ipagbato nga ilang barangay is a drug-free barangay. Kung mga ka-aksyon, kung ang aton isa ka barangay, no, madeklarar nga drug-free, no, nang masiling lang naton mangina peaceful ang pumuluyo, peaceful ang pangabuhi kung wala sang epekto sa illegal nga droga, espesyalmente dira sa Panimalay kag sa aton nga bugos nga barangay kag syudad. Kabalo ka mo nga halit lang gid niya ang dalasang droga. Madamo sang nagakalatabo nga mga krimen sang tuig 2021, no? Imbulbado ang mga tawo nga nagagamit sang illegal nga droga. That's why ang aton nga mga kapulisan, ang aton nga mga agents sa PIDEA, na wala na nagauntat sa pagsuoy sa inyo sa mga tawo nga sa pagtubang naman sa 2022 ara kagyapon sa idalom sang higot kag ginapusasan kagapon sang illegal nga droga, hindi maguntat ang aton gobyerno, ang aton mga otoridad sa pagdakop sa imo. That's samtang may ara pati niyon, no, sa mga nagapamati subong nga kapunanon, labi na gid sa mga tawo wala nga nagagamit sang illegal nga droga, untatin nyo na ina. Kag nagapangabay man kami sa pumuluyo nga kung may ara kamo sang nahibaluan, no, makipag-angot sa aton kapulisan, sa aton nga mga otoridad para madakop na ini kag mangina matawhay kag masulhay ag pagpangabuhi kung wala ini sang impluwensya ang aton lugar sang illegal nga droga. Sa piyak na bahin, nari ay, sang tinalikdan anibersaryo sang Communist Party of the Philippines, sang Disyembre 26, tuig 2021, baw may nagdesisyon sang insakto. Kabalo bala ka mo mga ka-aksyon nga may ara sa nga miyembro sa nga New People's Army ang nagsurrender gintuon gid sa ilaman nga anibersaryo dito sa bahin sang norte sang Negros Occidental. May isa ka tawo nga nag-ako nga miyembro sang New People's Army nga handa nga mag-surrender sa aton na gobyerno pamaagi sa aton kapulisan. Insakto gid na ang imo nga desisyon. Nga man, ang aton nga gobyerno, sang Abril 3, 2018, ang aton nga Presidente Rodrigo Roa Duterte, no, nagpirma sa isa ka Administrative Order number 10 na nga-implementar sa rules and regulation sa inibala ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Programa sang gobyerno para intended for sa mga miyembro sa CPP, NPA, NDF
kaga mga milisyang bayan nga may tinutuyo nga balik sa sabak sang gobyerno. Kaangay sa tawo dito sa northern parts ng Negros Occidental nga nagsurrender sa December 26, 2021, makaangkon siya, makabenepisyo sa sang ini nga programa ang ICLEP. Kabalo-balaw ka mo mga kaaksyon nga mga biktima lang ni sila sang matamis nga dila sang ilang mga lideres. Kaya nga man, no? Dinapromisahan lang na sila nga mangin gaan ka sweldo, no? Nga ang imong nga pamilya to sa tagaan nila sang amusine nga mga basta magserbisyo ka lang sa amon kaupod namon kami bahala sa inyo nga pamilya. Namo naman ka mga kaaksyon nga nang inabiktima lang ni sila. That's why, no, insakto gid ang iyang desisyon nga mag-surrender balik sa aton nga gobyerno samtang hindi pa ulihi ang tanan. Ano maangkon niya? The very first thing, isin mo ng reintegration assistance, no? May based sa DILG ni nga mga nga mga mandamento no nga nasulod sa ICLEP nga programa ano firearms kaga explosive ammunition remuneration, immediate assistance, livelihood assistance. Abi nyo may ara pagid sang alternative learning system lang als no gina-offer man nagali sa aton nga mga kauturan nga luyag nga magpanaog dira sa kabukiran kag isurrender ang ila armas kag magbalik sa sabak sang gobyerno. Hindi lang ina, tagaan man sila sang housing, no? Medical assistance kag access to government service. Hindi ka pa ina, no? Makon mo, sang ibaylo mo na ang mga pribilehiyo bala. Imagineon mo, kung ikaw anak sa gihapon nga nagabit-bit sang armas kaga nagatuyo nga gubon nga balion ang layisang gobyerno, pamaagi sang isa ka revolusyon, no? Aryo, ang gobyerno nag-offer sang sini nga programa ang ICLEP nga paminsaron mo sang ginhakon ginhambal, no? The moment nga mag-surrender ikaw, kaga mag-coordinate sa aton nga kapulisan o kung kasundaluhan, handa ang gobyerno nga maghatag sang sini nga mga assistance sa imo. Ginadayaw tagid ang Calatrava Police Station bala. No, kung sa diin dito nagsurrender ang aton nga former rebel nga subong ti mangin tawgon na naton sila mga peace advocates, no? Kiti gapati ko ang kapisan sang mga Calatrava police personnel bala, no? Nga nalambot ang ini nga mga katawhan man sa ila man nga ginabuhat dira sa police community relations, no? Nga kung sa diin may isa ka tawo nga desider nga mag-surrender kag magbalik sa sabak sang gobyerno. Kag hopefully nga makita gid naton ini kag mahatag ang mga assistance, no, nga para sa nasambit nga surrender. Tuig 2022 na, no? Dapat may insakto kita nga desisyon sa aton nga kabuhi. Mga kaangay sini nga butang, no? Nga sige ka man liyong sa kabukiran, way gauntat ang aton kasundaluhan kapulisan sa pag-usoy sa inyo, kay nga man sila niya nag-mandate sa aton nga magprotektar sa aton nga pumuluyo sa aton nga mga citizen bala nga ara sa mga kapatagan, nga kung may mga tao nga gusto gubon kung ang layi nga gubon ang
kahilwayan sang sosyudad, ang aton kapulisan kag kasundaluhan handa nga magprotektar sang aton nga mga pumuluyo. Hopefully sa nagapamati bala, sa aton nga mga miara kamo nga paryente nga nabahibaloan yung nga may nagaupod sa vlog, no? I-remind sila, pabala sila sa mga programa sang gobyerno nga handa nga maghatag sa ila kag mag-cater sa ila the moment mag-decide sila nga mag-surrender balik sa aton gobyerno. Wala na kita sang may nabilin pang tiyempo, dugay-dugay alas 4 na, no? Mga ka-aksyon sa Dusunya Domingo, dan nyo naman kami luwat, no? Diri sa alas 3:30 tub-tub alas 4 sang hapon. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.